Mga ka-K5, sensitibo nga balita. Isa ka retired teacher nga nagtabok sa dalan na gudya magbakal sang fast food. Nalasakan patay sa Banwa sa Pototan. Nabungguan na, kag nalasakan pa. Ini ang sitwasyon sang retired teacher sang naaksidente sa F. Parcon Street, Pototan, Iloilo. Ini ang nagluntad alas 10:45 sang aga, April 15, kung sa diin nagatabok sa bihak nga na biktima nga si alias Bertie, 66 anyos, agud mabakal kuntani isang fast food para sa apo niya nga mag-graduate. Samtang ang dump truck ang ginamaneho ni Eddie Condido Jr., 37 anyos ang kapis. Halin siya sa Iloilo City, kagpakadto na kuntani sa Banwa sa Dueñas. Sandig sa investigasyon, wala na tarapangdan sa driver ang pagtabok sa biktima. Naibaluan na lang sini nga may nalasakan na siya sang ginmuno sang kasubong nga motorista. Pinas sa ulo kag lawas ang naangkon sa biktima kag giningaga padala sa Iloilo Provincial Hospital pero ginrefer ini sa ospital sa sunad apang 1:50 sa hapon sang gindeklara nga dead on arrival. Ang ating victim na yung nagtamo ng sir, bodily and leg injuries. Kag sa karon mga ka-K5 detained sa Pototan Municipal Police Station ang driver ng truck kag ginahulat pa sa pulis ang plano sa pamilya kung bala sila ang magapasaka sang kaso patok sa driver. Balita nagikan sa Banwa sa Pototan. Ako naman sa K5, Aaron Trifoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News at Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.